Hi, kamusta ka mo tanan? Ngalan ko si Adrian. Kag mastoryahanin naman taliwat parte sa pahamot. Ang pahamot nga gusto ko istorya sa inyo subong tawag Laodice. Kag ginhimo ni siya ni Isimiyaki. For ni siya, so for men, pang lalaki ni siya. Pero kung babae ka gusto mo ni siya, pwede man, pasado man, kay nga ang iya nga hamot ng kanami lang siya nga citrus. Kung sa ano pa citrus bomb ang tawag siya, kay kung pag-spray mo pa lang, kadamo-damo nga citrus nga mga nota ang masimutan mo, magulpihan ka. Pero pagkatapos 5 ka minuto, okay na siya. May simutan mo na siya citrus man gyapon, pero may mga bulak ka na nga masimutan, kagamo na siya madugay. Isa mo lang ni ka-spray, 4 na sa ka-oras, so para sa citrus nga pahamot, kusog siya. No? Kag tungod nga citrus siya nga pahamot, pang ginot siya nga tiyempo o kon klima. Kung ga-start ka sa klima nga ginot si mo perme sagwa, ti namin ni siya kay mag-evaporate ni siya sa imo nga panit masimutan sing ibang nga tawo kag ano siya presko nga prutas nga citrus tanan, no? Kay amo na siya. Ang nami nga temperatura para siya is between 27 degrees Celsius to 37 degrees Celsius o kung diri sa Amerika 80 degrees Fahrenheit to 100 degrees Fahrenheit. Sakto ni siya nga pahamot para sa amo na nga temperatura. So, ang iya nga mga nota, for the top notes, we have yuzu, lemon, bergamot, lemon verbena, mandarin orange, cypress, cologne, coriander, tarragon, kag sage. Damo-damo citrus, no? Tapos, for middle notes, we have blue lotus, nutmeg, lily of the valley, saffron, bourbon, geranium, ceylon, cinnamon, kag mignonette. So, ang masimutan mo nga bulak, amo na siya ang blue lotus kag ang lily of the valley kag ang geranium. Muna na siya na bilang pagka nadula na ang citrus nga hamot. Tapos, for the base notes, we have Tahitian vetiver, musk, cedar, sandalwood, tobacco, and amber. So, ang masimutan mo gid ang iya nga Tahitian vetiver kag ang iya nga musk. Kaya amo na siya ang hold sa pahamot, amo na siya ang padugay. So, namin siya kay kusog siya kag madugay siya nga magtinay si imo nga panit para nga citrus nga pahamot namin na saya. So, anyway, kung gustuhan nyo ang inyo ginlantaw, like and subscribe. Kung may pahamot ka mga gusto nyo, storyahan ko, parte, hambalan nyo lang ko sa comment section. Okay, sa dason naman. Bye-bye!